ang pagtuon subong ang semanal nga programa sa pagtalakay, sa pag-usisa, sa pagsalaysay, pagtungkad o kon pagpatpat, pag-ukay o kon pagbusisi sang aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Ini nga pagtuon mga kauturan aragid sa aton kaugalingon nga pinulungan ang inilonggo o kon ang hiligaynon. Ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental. Ako si Pastor Luisito Tomado, kag subong ang aton upod mga kauturan aton gidapat pasalamatan amo ang aton chairman sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa CPAC, wala sing liwan kundi si Pastor GC Aragon Jr. Mayong adlaw, Pastor. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man sa tanan nga mga kaabyanan, mga kauturan nga nagapadayon sa pagsunod, sa pagsuporta sa nga programa, sa tagsa ka mga iglesia, sa tagsa ka mga duog nga malabutan sining programa. Madamo nga salamat sa inyong pagpadayon nga pagsunod kag pagampo sa sining bulhaton. Kag Pastor, hindi ginini magpadayon. Daw faithful kita nga kada semana may production kita, Pastor. Na hindi ini nahitabo, Pastor, kung wala ang sakripisyo sini mga tao sa likod ng kamera. Gani hindi kita magkataka sa pagpasalamat sa kay Engineer Frederick Linatan, kay Sir Elberey Tapaya, kay Sir Arian Banjula, kag nga aton mga student assistants nga nagabulig sa ila nga ma-produce ini sa kada semana gid. And most likely, Pastor, daw on time kita nga nagagawa sa aton YouTube kag sa aton nga Facebook. Kag Pastor. Mato din na, Pastor, no? Yes. Kaya ako nakasaksi sini sang panahon nga ilang hinuyang sa aton taping, sa editing, uploading, kag sa tanan-tanan nga pagbuhat sini gani nga ginapasalamatan gid naton sila sa nako sa ilang commitment kag sang ilang dedikasyon sini nga buhat, Pastor. Kag isa pa gid, Pastor, aton man pasalamatan ang aton mga kauturan nga nagasunod-sunod gid permi. Sang aton nga kanami bala, Pastor, may masugata mo kung kaysa sa merkado, sa diinda, sa department store. Pastor, kasalamat gapaluap kami gid kada semana. Kag nakabulig gid sa amon sang amon nga pag being a teacher o kon membros ng eskwela sa Batika. Doon mabuhi man ang imo nga kalag. Kag sa aton mga sponsors, Pastor. Yes. Sa hindi lang sa aton lokal, sa sining duog, sa palibot, sa mga conferences, kag sa maskin pa sa nagkainlain nga duog sining kalibutan. Yep. Mga alumni naton, mga sponsors nga nagapadayon sa pagtabang ilang financial, kag sa ilang panahon kag pagpangamuyo, Pastor. Kag Pastor, hindi lang diri sa Negros Occidental. Hindi lang diri sa Western Visayas, Iloilo, sa may Capiz, sa Antique, sa Aklan, sa Guimaras, o kon sa Antique. Bisan dito man sa Southern Mindanao, sa Dajangas, sa may Coronadal, sa South Cotabato, sa may isa ka Sarangani Province. So, nga may mga Ilonggo. Thank you very much sa inyo nga pagsunod-sunod kag sa inyo nga paggamit kag mabenefisyuhan kamo sa inyo nga pagsunod kini sini sang aton nga programa. Gani, Pastor, without much ado, may limitado aton panahon. Aton na nibasahon, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto sa hindi pa kita magduko sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Ang aton sadsaran nga teksto makitaan sa bugna Kapitulo 12, versikulo 17 nga nagasiling, "Nya nang dragon na akig sa babae kag nagkadto sa pagpakig-away sa nabilin sang iyang kaliwat nga nagabantay sa mga sugo sa Dios kag nagapamatuod kay Hesus kag nagtindog siya sa baybayon sang dagat." Dalayaw ng Ginoo sa sadsaran nga teksto nga aton na basa, mga kauturan. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Amay namon nga langit nun sa sinigid nga tiyon, kami nagapasalamat sa imong ikaw ara gihapon. Amon ini ginatugyan nga pagtuon sa imo. Kabay pang ang balaan nga espiritu magadihon sang tagsa ka mga panghunahuna kag tagipusoon
sa amon ni Pastor Aragon kag sa tanan nga nagapamati kag nagapangalipay sa sini nga programa ang pagtuon subong. Salamat nga imugin sabat amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Ari na kita, Pastor, sa bag-o nga trimestre. Kag ari kita sa bag-o nga simana. Pastor, ano ang imo nakita sa aton nga matun-an sa bilog nga trimestre? Ang title, Pastor, sa aton trimestre nga pagtuon, si Kristo kag ang katapusan sa mga inadlaw. Akong diri nakita ang Pastor ang kaangtanan ni Kristo kag sa katapusan nga mga adlaw. Nagapatalupangod sa aton sang isa kadako nga talalupang doon sang atong kinabuhi sa pagtulo kay Kristo, sa pag-angkon sang kinabuhi kaangay kay Kristo, nga amo ang isa ka importante nga bahin sang aton pag-aman sa katapusan nga mga panahon sining inadlaw bag-o siya magabalik. And that's correct, Pastor. And then another point, Pastor, is that si Kristo nagsaad. Nga malakat siya. And then ato na siya dito. Okay. Kag magabalik siya. Wala kita kay balo kung saan mabalik si Kristo. And that's the thing. Hindi ginaton ma-definite, hindi naton mabalaan. Pero ang kanami gidya kay si Kristo Dios. Sa iya nga pagsiling mabalik siya, sigurado gid mabalik. Patod siya. Amo na mga kauturan nga hindi kita magduwa-duwa nga masiling kita nga hindi magbalik si Kristo. No. Because God is God. Kita nga tao, Pastor, may kapakyasan ta sa aton mga saad. Mahatag ta, pero dugay-dugay hindi na kita maghatag. Pag talalupang doon man, Pastor, ang kaimportansya sang aton pag-aman. Kaya kung kaysa sa kasako sang aton kinabuhi, sa kasako sang kalibutan, subong iya puro na mga fast ang may fast food, fast chain, tanan-tanan. Instant. Kung kaysa, instant nga mga pagkaon. Kung kaysa malimtan na naton nga ang Ginoo gali naghilapit kag naghilapit ng iyang pagbalik kag daw hindi naton matalupangdan ang kaimportansya sa pag-aman. Yes. Kag salamat, Pastor, nga we have a lesson. May leksyon kita pareho sini. Nga naga-remind sa aton nga we have to prepare every day. Kay the more we prepare, the more we are convinced nga indeed Christ will come. Kag mga kauturan sa liwat, hindi kita magduwa-duwa. Kay kung ang Ginoo nagasaad, hindi siya tao. Diyos siya, nga hindi malipat, kag wala pagbalhin, wala pagbag-o sa iyang kabuhi. That's why when He said, He will come, just like MacArthur, sang siling si Douglas MacArthur, I shall return, nagbalik. Ano pa ihan ang Ginoo? Amen. Nga nagbalik ni si Douglas MacArthur nga tao lang, ano pa ihan ang Ginoo nga Dios siya. Yeah. Sa aton nga leksyon numero 1, Pastor, kaya kita sa leksyon numero 1 para sa aton Marso 31 hasta Abril 7 sang sini nga semana. Ano ang imo, Pastor, nga nakita mandraman? Nga at least makahatag sa aton sing pagpangandam sa aton kugalingon kung ano ang aton matun-an, ano ang aton makuha sa sini nga semana. Ang akon isa ka butang nga natulupang dan diri, Pastor, no? Ang kayunik sang hitabo sa tunga sang pagpakigsumpunganay sang maayo kag sang malaot. Matalupang din naton, Pastor, diri nga ang leksyon nato nagasaysay nga ang pagsugod sang kinagamo natabo siya sa daw hindi kinaandan nga lugar. Most unlikely place for a war to start. Sa langit. Siguro kung magsilig kita sa Middle East, siguro daw. Pwede. Diba? Pero sa himpit nga doog sa langit, dito nagsugod ang naunang pagsumpunganay. Daw matawag ta misteryoso. Misteryoso. Pastor. Ang aton nga tigulo sa aton na leksyon sa sini nga semana, leksyon 1, ang sumpunganay sa kawahaan. The cosmic controversy. Nga matuod na mga kauturan ang siling ni Pastor Aragon, lugar nga wala gaguna-huna nga masugod ang sala. Oo. Kamo ganin na, Pastor, ang pamangkot ng kaisa nga nagsugod ang sala sa lugar nga himpit. Nga
diin ang Ginoo amo ang tag-iya. Kaga pagsugod sang sala, Pastor, do gulpi lang siya. Da wala agad ba lang nga siling nag-amat-amat pagkatapos amo sini siling Padre Pastor, no? Basahon ko sa Ezekiel 28 versikulo 15. Nagsiling siya, himpit ka sa imo mga dalanon, kutob sa adlaw nga gintuga ka, tubtob nga ang pagkadi matarong nakita sa imo. So nagsugod siya sang gulpi lang kit Pastor, do hindi ta mahangpan kung paano ini nagsugod sa isa ka tinion, sa isa ka lugar, kag sa isa ka tinuga nga himpit. Nga himpit. Oo. Pastor, kadamo sa aton, labi ng aton mga kaubaynan, manamian sila magtanaw sa mga telenovela, mga drama. Nga daw gusto ginila nga hindi nila ma-miss sa ang episode sa kada adlaw kag adlaw. Na ini ang naitabo, Pastor, dito sa Kawaan kag sa Kalangitan is just like a telenovela. Daw drama. Pero drama sang kamaturan. Ting drama sa TV, mga guni-guni lang na sa mga tao o sa labi na sang director. But this one is a real drama. Nga naitabo dito sa langit. Kag ang isa ka malain diri, Pastor, nga naitabo is that diri na dagdag kag diri na ang aton kalibutan na himo siya nga battlefield. Amo ang patag awayan, sina nga controversy, sina nga away, sina nga sumpunganay nga naghalin dito sa langit. Natalupang din akon, Pastor, no, nga ang pagsugod gid sang gumuntang sang sala, nagsugod siya sa panghuna-huna sang kaaway. No? So amo man sini ang doon hitabo bala sa kay Adan kay Iba, nagsugod man sa ilang panghuna-huna sa paghandom nga mangin kaangay sila sa Dios. Yes. Sa paghandom nga makaangkon sila sang gahom kaangay sa Dios. Siguro, Pastor, kung ang handom sang yawa nga mangin kaangay sa Dios sa karakter, puay gid na siguro sang sayop, no? Pero ang iya handom niya nga mangin kaangay sa Dios kag maglabaw pagid. Kag maglabaw pagid sa Ginoo. Oo. Tiyan mo blan ako isa, Pastor, nga kita mga sumulunod lang gusto pagid tiya maglabaw pagid. Tiya nga atong buhaton lapakan tanan lang ang ulo sa mga tao nga ara sa aton ibabaw. And that's what happened to Satan. Amo lang natabo Satan. Kag it started in the mind, sakto na, Pastor, nagsugod halin sa nauna. And then ang kung maghambal kita sang mind sa Biblia, Pastor, it includes the heart. Because they are just synonym. Mind and heart are synonyms dira sa pag-saysay sang Biblia. So nagsugod dira ang kaibog, ang kahisa halin sa utok kag sa kasingkas. So sa aton panahon karon, Pastor, nagakahitabo man ini sa aton. Nagasugod man ang inaway sa aton panghuna-una, siling pasang isa ka psychologist. Sa tunga sang stimulus kag sang response panghuna-una naton, kag bago naton himuon, may isa ka space. Sa tunga sang panghuna-una naton, kag bago naton himuon, may ara nga space. Kag sa sina nga space, yara na pahamtang ang aton gahom sa pagpili. So sa panahon nga ina nga butang yara sa panghuna-una ni Lucifer, posible siguro, Pastor, nga kung naghimo siya sang iyang desisyon sa pagpamatok sinang panghuna-unang hindi maayo, mula sinahulog sa sala. Amo man sa kaiba, no? Pagsiling sang yawa nga, nagsiling bala ang Ginoo nga hindi ka magkaon sini, siling pagani ni iba, hindi gani magtandog sini, mas kinuay ginhambal sa Ginoo. Kag dira naton makitaan ang kaimportansya sang desisyon sa pagpili. Okay, Pastor, naghambal ka desisyon sa pagpili, freedom of choice. May isa ka utod naman ko sa akon, Pastor, hindi ayan nakasala ang Ginoo nga sa iyang pagtugak sa kay Lucifer kag sa kay Adan kag Eva, gintagaan niya sila sang freedom of choice. Base dira nagsugod ang sayop nga nasayop ang Ginoo sa paghatag sina. Mga kauturan, whether we like it or not, God cannot err. Hindi gid makasala ang Ginoo.
when He give people His creation, the freedom of choice, that is for the good of the creation and for the good of God. Galing kay ti gin take advantage lang ini ang freedom of choice. So, both silingon, Pastor, nga ang kahilwayan sa pagpili, dulot gali sa Ginoo. Ang sayop nga paghimo, amo ang isa kadako nga butang sayop. Sayop. Isa pagit, Pastor, we will not enjoy, creation will not enjoy sang life nga ginhatag sang Ginoo kung wala kita freedom of choice. Robot lang kita. Ti ikaw yang dalaga, hambalong ka lang dahil amo ni pamanon mo. Wala ka na sa imo decision. So, there is no love out there. Kadlawig sina, Pastor, kakadalom sina ang freedom of choice nga itong discussion. Okay, kadto kita, Pastor, sa Monday, more than head knowledge. Yes. Ang isa na kundi nakita, Pastor, nga si Adan, si Eva, nakaibalo. Head. Sa iyang nga utok, sa iyang nga ulo, nakaibalo siya. Sang hambal sang Ginoo nga sa panahon nga magkaon kasi na mamatay ka. Pero, Pastor, ang punto di sa atong leksyon nga head knowledge is not enough. Hindi na siya gid sibo nga aton buhaton agod kita mangin hilway sa kasalanan. Yes. May ara ko na batian, Pastor, nga isa ka halambalanon siling sa mga katigulan. Nagapakadto ka pa lang yan, nagapabalik na ako. Mas damo yung nahibaluan ko sa imo. Apang hindi gali tuod, Pastor, enough. Ang nahibaluan lang, mas labi ka importante ang gina-apply mo ang imong nahibaluan. Pero sa iba, mas nakahibalo siya kahit ang Ginoo ginagsiling sa iya nga amo ni hindi ka magkaon. Sabat ya pagani sa manog, siling ko kay nga nagsiling ang Ginoong hindi man kami magtandog. Silingon nga kabalugid siya. Apang ang diferensya, wala niya ginhimo kung ano ang iyang nahibaluan. Kag another point, Pastor, gintagaan niya sing panahon si Lucifer sa pag-influensya sa iyang decision, sa iyang freedom of choice. Amo na mga kauturan sa panahon nga kita mag-give in. Magulo istorya lang kita, kadamo, Pastor, sang biktima nga naswindol sila, na ano sila. It is because gintagaan nila sing panahon nga makaistorya ang tao sa ila. Di amo na si Adan kasi Eva, gintagaan na Eva sang chance si Lucifer nga nakaistorya sa iya. Tani pagkakita iya sito, wala na lang siya nag-istorya. Ay, hindi ko yan mag-istorya sa imo. And then wala gid siya nakasala. But the thing is that he give an end sa kay Lucifer sa pag-istorya sa iya. And then si Lucifer, tama ka wise, tama ka bright. Siya ang number one nga manugtunda sa langit. 12 ka mga ano ni, ka mga gems, ka mga kuan nga mga bato ang nagacover sa iya. Grabe gid siya. Of all the creation, Lucifer was the special created one. Kagintagaan sila. So grabe gid si Lucifer ka wise, kagkaalam. Ang kaalam, Pastor, maayo gid man, no? Kahit isa ini ka butang aton nga talalupang doon, amuna nga nag-eskwela kita, nagatuon kita, apang ang isa kadako naton nga gumuntang, nga kung nahibaloan naton ang isa ka butang nga matuod, nga eksakto, pero hindi naton ginkabuhi, isa kadako nga kalaglagan nga mahitabo sa aton. Okay. Sa Martis naton, Pastor, war in heaven and on earth. Ang kinagamo sa langit kag sa duta. Pastor, misteryo nga may sala alin sa langit. A perfect world, perfect creation, and perfect place. Dira pa nagsugod ang sa imo tong nambal kay na may tani kung nagtabo na din sa Pilipinas o kung alin sa Marawi kay daw maka-accept kita, but a place nga wala nimo ginahuna-una nga dira magsugod ang sala, dira pa nagsugod ang sala. Kag ang nahitabo, Pastor, nahulog kuni nahulog siya na sa kalibutan. So kita diri, Pastor, sa kalibutan, we were caught in a crossfire. Ang away ni Satanas kag away sang Ginoo, diri ginhimo ang patagawayan sa kalibutan. Tiara kita da sa kalibutan. So masalabat kita kung sa kuan pa.
masalabat kita. Yes, Pastor. Kung natong talupang doon, Pastor, no, ang sequence ng inaway, halin sa langit, naperdi si Lucifer. Yep. Gintagbong siya diri sa kalibutan, naperdi siya. Perdi gyapon siya. Sang ang Ginoo ginlansang sa cross. Wala pagid siya malingkang. Ginkontra pagid niya ang iglesia sa Ginoo. Kag ang iglesia ginprotektaran sa Ginoo, sinusatag na sa sulod sa 1,260 years. Yes. Pagkatapos nalupig siya, bao ang makalilisang pastor kay iya pagid ginlaot ang mga nabilin nga mga katawhan sa Ginoo. Kag kita na ina pastor ang motong Yes. imong ginhambal kay ina nga we are caught on between sa ilinaway. Kag ikaw kag ako kita mga kaabyanan, mga kauturan kabahin sa pagtag-awayan karon, mga manug-away kita tanan, mga manog ano nang tawag sina pastor? Mga soldado kita nga nagapakig-away sa tunga sang duha ka gahom, sang malaot kag sang maayo. Ari, Pastor, ang doa mo lang ni ang picture nga makita ta. Nag-away ang duwa ka dlagko nga mga ang dragon kag si Michael. Naperdi ang dragon, nadagdag sa duta. Iya pagid hindi pagid siya konbensido. Ti away naman sila luwat ni Kristo kay si Kristo ari diri pagkabaloyan nga natao diri si Kristo inatake ya. Ti perdi gyapon siya ni Kristo sa iyang pagkabataan-on ni Kristo sa iyang pagpuasa dito sa wilderness sa paglansang niya sa cross. Perdi siya. Pero hindi pagid siya konbensido. Ang ginhimo iya Pastor Amoni, wala na siya naglagas kay Kristo kay perdi na siya mo. Pero ang sumulunod ni Kristo amo ang iya ginlagas. Amo ang iyang ginpaukpan sa iyang kainit. Hindi ang tanan nga tao kundi ato lang ang mga jutay nga mga panong nga nagasunod kay Kristo. Dira siya nagpaupok. Amo nang aton sa sara nga teksto nga naglagas siya sa babae nga amo ang iglesia nga iya ni Kristo. Yep. Ang isa ka talalupang doon man pastor no aton matalupang dan nga kung kaisa hindi naton mabatyagan nga kita gali kabahin sini nga pagpakig-away. Kung kaisa daw tabuhay lang atong kinabuhi, bugtaw taaga, abot naman sa gabi, wala naton na hibaluan nga sa tag sa katunion ang kaaway nagapakig-away kag kung hindi kita naaman mahulog kita kaangay sa kayadan kag kay iba nga mapukan kag mapirde sa sining pagpakig-awayan. Ang aton lang sayo Pastor aton sala kay impon kita sa bandera ni Kristo. Ti sa aton nga pag-impon sa bandera ni Kristo sa grupo ni Kristo, wala na si Satanas. Hindi kita na amo ginatake. Hindi na ang langit, hindi na si Kristo kundi kita na nga nagbulig kapot sinang bandera sang kaluwasan. Dira ginpatuhoy nila ni Satanas ang iyang atake. Sa aton pa hindi na ang munga nga manok kundi ang mga piso na ang mga piso na amo ang ginatake ni Satanas. Sakto na pastor no apang do ano katahom nga yara na kita ya sa winning side. Yep. Ara na kita iya sa nagdaog na nga kausa. Kag ang ato na lang sinadira ano ang atong ginahimo karon nga ara na kita sa kausa nga nagdaog. Magapabilin bala kita o kung magalaylo kita dito sa kausa nga napirdi na kag ang desisyon yara sa aton. Amo na pastor ang aton leksyon sa Wednesday. You will always with me even unto the end of the world. Amo na mga kauturan nga bisan kita mga piso lang kita nga ginalagas ni Satanas. Kanami pastor magtan-aw ka bala sa mga manok bala nga ang iyang ang nanay nga manok nag-aaway. Ti kung kay sa galalagyo ang mga piso. Ti didto man lagkwaon sang ido dito mga piso nga wala na dito ang nanay pero ang nanay nagaturumpo gyapon nagaprotektar. Ti amo man na sa aton pastor do mga piso kita nga na layo sa aton nga nanay nga manok pero siling ni Kristo don't worry.
with you always. I am with you always, even unto the end Amen. of the world. And that's the promise nga ginhatag sang Ginoo. Again, mga kauturan, kung ang Ginoo magsaad, hindi gina siya mapakyas. Hindi gina siya mapukan. Magsiling siya, I will be with you. He will really be with us. Pastor. Ang problema lang dra, Pastor, kay kita iya amo ang nagaisol. Yep. Kita iya amo ang nagapalayo. Apang do ano katahom sang pamalandungan naton nga kung sa diin gani kita nakasala, didto ang malaba nga butkon sang Ginoo nagabukas kag naga-welcome balik sa aton. Kita lang iya nagapalayo kay ang doktrina sang kaaway, Pastor, amo sini. Kung kita gani makasala, ang yawa magasiling ang Ginoo naakig na sa imo. Ang Ginoo magasikway na sa imo, pero hindi. Ang Ginoo ya ara open arms, wide arms open sa pag-welcome sa aton balik. Do ano katahom sa Ginoo. Yeah, and then another thing, Pastor, you mentioned about 1,260 days. Okay. Amo ni ang mga panahon, Pastor, nga ang mga sumulunod ni Kristo, mga Kristohanon, had been accused. Ngas daw sila ang ginhimo nga kabangdanan sang nagakalatabo sa kalibutan. They were falsely accused sa mga kalamidad, sa mga linog, sa mga downfall of one nation from another, na Pastor, maabot man ng panahon nga we Christians, nga kita nga mga piso sang Ginoo will be accused nga pinaagi sa aton kung hindi lang kamo mga Sabadista, kung gasimba, kung wala lang tani kamo nagabantay sinang mga Sabado na tani kanami lang sa aton gobyerno. A day will come that we will be accused, especially when the Sunday law will be imposed already. Kilawig, Pastor, no? Halin na siya sang 538 to 1798 sa atong pagtanaw sa atong istorya sa kalibutan. Kung paano nga walay sapayan sa to, apang sa gihapon, nagbandidaogon ang Iglesia sang Ginoo. Kag ina nga saad, yara gihapon sa aton nga ang Dios magaupod sa aton hasta gid sa katapusan dalayawan. Ang isa pa gid, Pastor, nga ako nakita sa atong leksyon nga sa kita nga mga Kristohanon, hindi kita magsiling nga tungod kay ara na kita kay Kristo, libre na kita sa mga problema sa kalibutan. No. Kita nga Kristohanon, we have still pain. May mga kasakitan gyapon kita, may kamatayon gyapon magabot sa aton, may balatian gyapon sa aton, may mga problema gyapon sa aton nga magabot, may mga trials and persecution gyapon nga magabot sa aton. Kag ini gani magdulubli pa ni Pastor. Sa the more nga nagalapit na kita sa pagbalik sa Ginoo, naga-intensify, nagadako ini nga mga problema. Kag we will also be falsely accused. Ang mga Kristohanon. Pero mga kauturan kanami lang, kasi lang ni Kristo, don't worry, I will be with you. Amen. Katahom nga saad. Amo na mga kauturan, may mga panahon bala nga, ay makadto kita, dito kita mag-star kaysa panahon sang persecution, manago kita kay milapit mga kuiba dito. Anywhere in the world, hindi na kita, Pastor. May satellite na nga nagabantay. Hindi na kita. Ang punto lang nga, let's live a life today in Christ. Kag si Kristo amo ang aton kuiba nga magabantay, hindi mga physical nga kuiba, hindi lugar nga dito sa mga bukid to, dito ta manago, kay dito ta maistar kay para malibre kita sa persecution. No, there is no safe place in this world. The only safe place is in Christ. Amen. Hindi naton guro na iya, Pastor, kabahin sang palibugan. Magani ako din madalagan. Ang Ginoo iya na iya problema. Ang aton iya himuon, ano ang aton ginahimo sa pag-ama naton sa aton kaugalingon, sa aton relasyon sa Dios, nga maaman kita pag-abot sina nga butang, ang kusog sa Ginoo mangin aton sa pagbatok sa kaaway. Ang aton katapusan nga leksyon, Pastor, sa Thursday, ang kasuguan kag ang mayong balita, ang ebanghelyo. Yes. Kanami, Pastor, biya kaya ang aton nga ngalan, wala lang kita yagin ngalan-ngalanan nga daw simple lang gid for the sake of name. Pero kanami ya kay ang aton mga leaders, ang unang mga pioneers nato nagngalan sang aton iglesia nga may dako nga kahulugan, Seventh-day Adventist. Na kabalo kita mga kauturan, at least i-review lang naton nga kita nagabantay sa ikapitong nga adlaw, that's seventh day, kag paabot sa pagbalik sa Ginoo. So that's why we have to live that kind of life. Nga matutom kita sa pag-obserbar sa adlaw ng pahuway, kag
nagakabuhi kita sa adlaw-adlaw nga tanan nga may ara nga ginapaabot daw halos adlaw-adlaw may ginapaabot, maabot karon, maabot buwas, ti doa mo lang gyapon na, and that's the life nga aton leksyon naghambal sa aton. Dira nato makitan, Pastor, ang hapiit nga relasyon sang kasuguan kag sang pagtuman. Tuman. Hindi lang prosto kay nabala sa aton gindiskasan, nakahibalo lang ako. Mayo na lang ni kay nakahibalo ako pero wala sang hinimuan. So sa aton man nga nakakilala sang kamatuoran, hindi lang eksakto nga nakahibalo kita, hindi lang eksakto nga may ngalan kita, kundi ano ang aton ginahimo, ginakabuhi tabala ang aton ngalan, ginakabuhi tabala ang atong nahibaloan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa aton ehemplo nga kag hindi lang ginakabuhi, Pastor, sa tag sa katinion. In every moment of our life we have to live a life nga suno sa aton ngalan, nga ini nga ngalan I fully believe ang aton ngalan nga Seventh-day Adventist is God's directed. Amen. Nga iya katawhan, mga kauturan, iya kita sang Ginoo. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton, Pastor. Wala gid siguro naton masalaysay. At least, Pastor, you have some additional point or last point nga mahatag. Yep. Wala ginamon siguro mahatag, mga kauturan, ang tanan gid nga inyo ginapabot, but nevertheless amo nahatag ni Pastor Aragon ang mga sentro kag mga major nga mga puntos ang aton nga leksyon. Mga kauturan, pasalamat kita nga kita membro sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. We have a name that was given by God Himself to us in order for us nga kita magkabuhi sa sina nga ngalan kag mahimo kita nga huwaran suga sa kalibutan. We will be studying more sa aton nga mga leksyon, mga kauturan, kaya ang aton leksyon si Kristo kag ang adlaw sang katapusan. So damo pa sang aton matunan, at least sa sininga tinion, sininga simana, we are just, Pastor, in the introductory part. Sa introduction pa lang kita. But salamat, mga kauturan, nga at least may knowledge na kita nga ang pag-away nagmuno dito sa langit, gindagdag diri kay naperdi si Lucifer, ari kita sa kalibutan. We are caught in the crossfire kay diri sila naga-away sa ang Ginoo kag si Satanas. Ti ara kita da sa tunga kag naperdi si Satanas, kita yang mga piso nga nabilin nga upod ni Kristo, amo na ya ang ginatutukan ni Satanas sa paglagas. But nevertheless, salamat nga bisang ginalagas kita, helpless kita, mga kauturan, si Kristo nagsaad, I will be with you even unto the end of the world. Yes, last, Pastor. Ari kita, mga kauturan, sa panahon nga sa diin nagkakabuhi kita sa katapusan nga dag-on sa pagpakig-away sa tunga asang maayo kag sang malaot kag talupang do naton, mga kauturan, may ara kita dako nga buluhaton. Kag ina nga buluhaton amo ang pagpasanyog sa maayong balita padayon sa pagdala sang kadaugan nga ginhatag ni Kristo sa aton kinabuhi kag ang pag-aman sa iyang pagbalik. Aton takpan, mga kauturan, sa pagpangamuyo, Pastor Aragon. Magapangamuyo kita, Ginoo. Salamat sang kadaugan nga ginhatag nimo. Salamat sang bugay kag grasya kag sang imong dalayon nga pagkatutom kag paghigugma sa amon. Buligi kami nga magmaminatud-on, magmapinadayonon sa pagkabuhi, sa pagsalig, pagtugyan sa among kabuhi sa imo, agod magmadinaogon kami tubtob sa imong pagpahayag. Salamat nga ikaw nagsabat sa among pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen.